Pagdumili sang torotot kag pito sa pagsugalaw sang bagong tuig para malikawan ang COVID-19. Ginapaboran sang pila ka mga pumuluyo. Si John Sala nakatutok. Sa pagsugalaw sa bagong tuig na andanang ang ginagamit nga alternatibo sa pagtugas ang gahod ang torotot kag pito. Pero subong nga ginakabalakaan nga isa pa ini sa tunaan nga maglaptang virus panugyan sang Department of Health pagadumilian aneng paggamit sang torotot kag pito. Pila sa mga residente diri sa Barangay Bonica City proper ang pabor nga dumilian na lang aneng paggamit sang torotot kag pito sa pagtugas ang gahod sa pagsugalaw sa bagong tuig. Malikawan na ang paglaptas sang virus, makatipid ka pa. Ato ay tangang taklob ng kaldero sa lang ligat amo manamon kaldero kag labador malang to. Si Nanay Amalia kag Nanay Grace naman magamit na lang kuno sa mga nakaanda nila nga pang pagahod sang bata pa lang sila. Kadamo sang balag basta bagting lang hindi lang ang alin sa mga bambal kabal. Kaldero ano ba senon batangin ni grasya pagkaon no kaldero na lang yakon kag lata ay goyot kus kalye amo na ya para wala na problema. Maluwas sa kaldero panugyan sang DOH nga sarang man magamit ang drum, busina sang salakyan kag iban pang nagatugas ang gahod. Naka-enjoy ka na, safe ka pa. Upuod kay Cirilo Linduque, John Sala, 1 Western Visayas.